Mag-board exam din kayo para malaman nyo hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Hindi na nga kayo matalino eh. Kamapa ng ugali. Wala kayong mararating. Amugid ning malain. Amugid ni ang malain. Kay elementary ka pa lang, ginahangkat ka na ng imam nga mag-board exam. Tapos, pamakuton. Kung ano ang imo nga hinimuan. Kung ano ang imo nga nabuhatan. Gani. Pati do pipong ko plus pamati. Kaya sa subunga punto por punto. Baw ma'am. Kung ara ang imo tiyan. Kung may problema sa inyo nga pamilya. O kung nagalain ang imo nga pamatsyagan. Tani, nag-absent ka na lang. Hindi kayo nag-live yaw-yaw kada imo. Live awarding. Kalma, ma'am. Kalma. Sang sa madula ang imong lisensya. Unang punto. Normal nga mangaki. Normal nga setting sa isa ka classroom. Kung amo ni amon mistra sang una, kung timayo. Sa una, wala hambal-hambal. Galinopad ang mga bunot kag eraser. Sa hambal ko na. Wala malain magdisiplina. Ilabi na gid kung ginalay-gayan ang imo nga mga kabataan. Pero dako ang diferensya sang laygay kag yaw-yaw. Malain yung mga bata pa na pinangyaw-yaw mo na sila. Ang problema pagid kay gin live mo pa. Kaduha punto. Siguro may mga bata gid man subong nga puwerte ka pasaway. Hindi lang kaiban kunti kadamaan. Puwerte ka pasaway nga mga bata. Pero hindi naman inamaayong hambalan ni mo sila. Mga squatters. Wala pulos. Kag wala may malabot sa kabuhi nila. Sa kadamo subong sa mga bata nga wala nagaperespito. Kung imo sila disiplinahon, imo sila akigan, ikaw pa ya ang nagtrending. Gani antis mga kiksang sobra-sobra, mga kiksang todo-todo, inyo pa minsaron base ka mo mangin viral sensation. Viral sa FB, sa reel sa TikTok, miyara sa barangay, miyara pa sa DepEd, kag sa DSWD. Ikatatlo ka punto, lain na gid man ang mga teacher sa subong nga generation. Ang pagiging teacher, isa ka vocation. Dapat may love and passion. Subong, ang mga teachers, hindi man gid tanan. Pero ang iban sa ilan, no? Ang iban nga mga teachers, wala sang pasensya sa mga kabataan. Hindi amo sinakalaba sang ilang nga pasensya. Ang iban sa ila, hindi man sa ano-ano ha. Pero, daw wala may namangan, gani ka subo lang. Kaya nga sila ang matudlo sa mga future leaders ng Pilipinas. Ikaapat na punto. Ma'am, tani wala na lang ikaw nang yung teacher. Kung gusto ikaw permi ang sundon, tani nang yung sumba instructor ka na lang. Joke lang. Kalain gina ma'am, nga imo sila pang yaw-yawon. Pero tani imbis sila nga imo yaw-yawon, imo sila pa-inchindihon. Imo sila tudluan sang maayo nga pamatasan kag pagrespeto sa mga katigulangan. Kay para kung professional na sila, ikaw ila pasalamatan. Hindi ya kay ikaw ila dumtan.